Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Bulgari for Om Extreme for a Man. Iyan ni siya ni Bulgari. Panlalaki ni siya pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot. Bali, kalma nga presko nga makahang nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit ka panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have tea, grapefruit, bergamot, neroli, petitgrain, lavender, coriander, kag galbanum. Na may cha siya kahatag pagkakalma. Kag may lavender siya presko kung simutan. Na for the mid, we have balsam fir, pepper, gayak wood, nutmeg, Brazilian rosewood, kag cardamom. Ang pepper, nutmeg, kag cardamom kahatag iya nga pagkakahang nga hamot. Na kag for the base, we have musk, cedar, iris, sandalwood, kag oak moss. Ang cedar mahamot na siya nga kahoy, kag amo man ang sandalwood. Ang sandalwood may pagka-oriental na siya kag simutan, kag ang oak moss gahatag simpag kapait nga hamot. Na kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye bye.